Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Ginapangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kon bulutangan nga ginagamit sa
pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So tahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Kada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!
Welcome naman mga kabayanan diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Pizza 28 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021 katapusan karon nga Domingo sa bulan sa Nobyembre. Kita ang magalingaw sa inyo tubtub sa tag nga alas 2 diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Kag magatamyaw sa inyo tanan. Kag magapatukar man sang inyo nga mga request nga mga matahom nga mga lalantunon diri sa palatuntunan gitara sa Bombo. Sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga kalibutan, pagi sa aton nga website sa www.bomboradio.com, kag subuman pagi sa aton nga Bombo mobile app. Sa karon makita ka babatian man kita pagi sa Facebook Live, kag subuman sa YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa gyapon ang inyo alagad, ini si Bombo Daniel Lecciones. Magalingaw sa inyo sa sini nga oras, tubtub sa takna nga alas 2 sa hapon. Diri sa palatuntunan, Bombo o kon gitara sa Bombo. This time, pang-imbukada naton nga mga nga lalantunon nga igadulot sa inyo, ang ambanon nga may tigulo Karinyusa. Okay, salamat gid ang bahanon nga may tigulo Karinyusa nagdulong sa inyo sa oras 19 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Sino ang aton nga mga talamyawon diri si Peter John Samson. Bombodan request lang ko ay kalisod para sa tanan nga taga San Enrique. Madamo gid nga salamat and more power. Mayong utumada sa kay Leo Baygar. Maayong utubong mo na tamyawon ko lang akon mga upod nga nagapanyaga sila ni Joel, Dionisio, Fernando, kag si Jerry. Kag request lang ko dahil bumudan Turagsoy. Ang nag-request Jimboy Yunson. Okay. Sige. Ang ay kalisod, tanong nato na no? Kung may aradrasang kung may aradrasang ay kalisod, no? Si Kuan na lang bahala karon si Bombo Harold na lang bahala karon sa ay kalisod no nga request ni gin request ini mga kabayanan ni Peter John Samson. Okay, kag ang Turagsoy ay kalisod Bombo Harold no paliw ko labi karon ay kalisod. Okay. Kag ari pagid ang pinapakabang talamyawon baw ari na nagsinulod na sila no
Isa-isaw nato mga kabyanan ang ining mga talamyawon no kag may lang nga pamati dira sa kay Sister Fe di Jesus no kag ang yang request dandansoy na naman imo yang timing request si Sister Fe sa dandansoy pagbalikin ko mo na ang sunod nga naka-schedule nga tugaron dandansoy. Ti pinduton ko na lang dandansoy. Ari sa kay Sister Fe di Jesus ang banon nga may ting-ulo dandansoy. Sige abi. Na mo na yan. Okay, dandansoy para ito sa kay Sister Fe di Jesus. Mayo lang nga pagpamati na Sister Fe. May hapon mo po dan, greet ko lang pamilya Alonzo kag Fax diri sa Dumaraw, Capiz. Thank you Bumbudan from Gisibel Fax. Maing udto Bumbudan watching from Barangay Robles La Castellana, Gigi Hilogo. Maing udto Bumbudan request ko baliling nami pahuway kag pamatihanan na katawhay sa pabinsaron. From Paul Kapunong. Ari pagid Idilaos, siya good noon Bumbudan, ari nagyapon kami ni Nanay Isabel gamonitor di sa Victoria City Bumbudan kung pwede tuburan da. No, tanawon ta karon ang tuburan. Si Hesel Arbues Ledisma, may kung Bumbudan, ari naman kami nagapamati si imo kaupod si Lola Elsa Arsenas kag Luana Torres kag Carla Villaflor sa Barangay Maaw. Nakilaw gid kami sang amon idol nga tisuyon. Daw mo ni makapalipay sa ato na. Kag nami tingog. Ma-request kami dayon gulong ng palad. Thank you, idol guwapo. Bao perti nga pagdayaw. Good noon mo Daniel, na tamyaon ko lang si Joe Logan Laguares, nga obra sa Mansilingan from Butbut Rani. No, may guro namang Butbut si Butbut. Butbut Rani. Request ko po anak ni Freddy Aguilar. At tanong ko may ara karon sang anak no nga kuan nga gitara. Unahon ko na ang ay kalisod do kay kagiina panigin request no. Ang ay kalisod kag pasundan naton karon dugay-dugay sang ambanon nga may tigulo tuburan. Okay, ay kalisod.
Okay, ay kalisod sining binayaan. No? Ang lyric sining nga kanta masyado kasubo pati ang yang tuno masyado man kasubo. May utubong mo dan, have a blessed Sunday from Lizelle Limson Kusagaya. Yung apelido niya ng mga Japanese ba? Sa Japanese siguro ay Leo Baygar, okay, na tamyaw ko na. Ang isa da nga gina-request pangitaay ko na bisang nga kung ara da kung matukar mo da Bumbo Harold ang anak ni Freddy Aguilar, no, nga gitara. Okay, kuan ang takaron pero may ara, pero karon lang dugay-dugay. Unahon ko na ang isa pa ka request. Tuburan kag may ara pa gid gani turagsoy nga request kag baliling. Doon mo request tuburan, unahon ko anay ang tuburan nga nagagwa siya banwa mga kabumbo sa higad sang bukid. No? Perti ka tinaw nga pagkatuburan. Sa higad sinang bukid may isang katuburan. No? Hindi ko galing ma-memorize ang kwan, ang iyang lyric. Sinong naka-memorize sa lyric sang kwan, sang tuburan? Abi, padala nyo bisa kwan sa message o sa comment section sa Facebook Live or sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio kay bas ahon ta ang mga tinaga sa ambahanon nga tuburan. Pero samtang wala pa ang mga tinaga, yari na ang aton ambahanon nga may tigulo, tuburan.
Okay. Amoy ato mga kabanan ang ambahanon nga may tigulo tuburan. Basta ang una-una niya ginaiya nga kuan, ang una-una niya gina nga lyrics is sa higad sinang bukid. May isa ka tuburan. 35 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 12 diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Mayo nga pagpamati banda sa kay Chanel sa Kalinog, Iloilo. Mayo lang pagpamati na kay Chanel sa Kalinog, Iloilo. Kag subong man dugang paginaton nga mga talamyawon baw may nga pagpamati man sa kay sino kay Ninterm. Okay. Nag-monitor man subong. Kag si Father Rimbert Rivera daw kag mga kopdanan niya nga mga kaparian dira sa southern part sang Negros Occidental. May man nga pagpamati, no? Ginahulatulat ko Father imong request. Ano ayhan ang request si Father Rimbert Rivera karon nga Domingo. Kag ari pagid Bumbudan, maayong hapon, palihog patukar December Christmas song, Feliz Navidad. Kung wala, tattered shirt. Bayo ko nga gisi para sa grupo Harana sang Bumbo Radio. Hidlaw na ko sa amon grupo, Bumbudan. Wala ta mahimo kay may pandemic. Daw matapos na tanin ng pandemic. Pero daw may ara naman panibago nga variant Bumbo Harold. Wala ka. Omicron. Ay na, ano na niya man. Pabayaan na lang ng COVID na. Kung matap na tanang isa, why na tani ang Delta, nag-Omicron naman subo, naman sa ulihiman. Mayong unto Bumbudan, pwede ko ka-request walay angay. Nag-monitor kami din sa Charito Heights from Leo Corneja. Kag mayong hapon man sa kay Jory Nipomosino. Okay, sige. Ano ganito ang dason naton nga na naka-line up na nga to karon? Anak, nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo. Di may ara da version nga nung isilang ka sa hindi na lang kakapila ko na ginakanta-kanta. Anak na ta, daligin lang ari pagid ang Feliz Navidad, no request ni Kuan ni hindi tanayan pag hindi tanayan pag i-stop sa niya Facebook. Ang Kuan lang ning mga gitara lang nga Kuan. Do si Kuan lang do si Kuan lang pag gitarada si Bumbo Kim. Feliz Navidad para hindi para hindi Kuan, hindi pag-doon sa niya Facebook live. Sige, dili kita nay sa anak. Si Abe Harold, testing Abe.
Okay. Ato na, no? Na-play na nato ng anak. Do mayo man, do ay man gin. Wala man magpangimon ang Facebook Live. Okay, sige. Padayon ka mga nagapamati ba no, diri sa palatuntunan gitara sa bumbong nga mabatian ninyo live. Makita nga mabatian nyo sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. So, yari pa gid ang aton mga talamyawon. Good pimubudan. Ari naman kami nagamonitor nagin si Tatay William Flores, Nanay Nilia Flores, Banako Sando Ginsataw, Tioy Ruming Salinas kag tanan nga naga pamati diri sa Barangay Zone 3 Pulupandan. Request ko anay ko any Christmas song lang. Salamat gid, God bless sa Bumbo Radio number 1. From Cora Flores Ginsataw. Bumbudan may ngapon pa-request kasakit ang balos. Kasakit ang balos. Karon sa gabi lang ng kasakit balos, siguro wag ginasang gitara na di nga makatuwa sa kasakit balos mo. Ang balos. Kantahon na siguro karon sa harana ang kasakit ang balos. Ang nag-request Pinida Ariel. Si Lizel Limson Kusagaya. Ario, sininyaw siya. Bumbudan, I don't know exactly kung kumplito ini. Just got it from Google. Tuburan. Ang isa tuburan. Kagina nga gin, why na ko abi time nga mag-Google sang tuburan. Ang tuburan gina gin patukar nato ng iya lyrics na gasiling sa higad sinang bukid may isa ka tuburan. Sa bato nagailig ang matinaw nga tubig. Bo grabe no. Mga nami gini mga lyrics ang una nga mga ginakumpos nga kanta no. Sugpunan ko pagid. Sa dako kong kauhaw, ako ay naghapit kag didto ko nabatyagan ang kabugnaw sang tubig. Didto ko nakitaan larawan sang kagayon. Bumatyag sing kamingaw ining dughan nakon. Katulad sang tuburan may gugmang dalitan. Grabing gugma ba? Dalitan Bumbo Harold. Daw tubig nagailig nga dili ko mapunggan. Didto ko siya nakitaan larawan sang kagayon. Bumatyag sang kamingaw ining dughan nakon. Katulad sang tuburan, gugmang dalitan, daw tubig nagailig, dili ko mapunggan. Kita nyo lang na, perti ka mga puitik sa mga nagakompose sa mga kanta sa una, no? Good noon, Bumbudan, gamonitor ka agid kami diri, si Ramon Lucy Chivar sang Talukbago, pwede ka request kahoy nga lawaan. Kung may arada sang makagitara sang kahoy nga lawaan, okay gid siguro Bumbo Harold, no? Ari pagid, shout out ko dra sa Victorias, sa Cane Town, Barros family from Alex Ilinito Airiro. Okay, sige. Ano to gani ang dason nga ipatukar naton? May request ko na si mo. Ay, nalipatan ko. May ara pa to ko gan, may ara pa dirigin request nga ano ganito, turagsoy. Tanong ta kung may ara turagsoy. Kag may request pagid nga baliling. No? Ayos. Sige abi. Din pagid ang iban nga mga tanawon ko anay abi ang aton nga YouTube channel. Sa aton nga YouTube channel, di na kamo mga kaberks. Tanaw naton karon dugay-dugay kung may mga mensahe diri sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. 43 minutos ang nakaligad sa tagna nga alas 12 diri sa aton na pangalagad sa panatuntunan gitara sa Bumbo. Yari anay ang isa kambanon nga may tigulo usahay.
Okay, usahay. May pagligid na to isa ka request nga jutan ko lang malipatan ang walay angay. No karon na dugay-dugay ang baliling isugpon ko lang ni anay ang ambahanon nga walay angay. Na walay angay. Sige abi, ang ambahanon nga walay angay. Sige abi, sige abi. Doon di kasulod si walay angay haw. Ara na. Okay, walay angay 10 minutos ang nabilin kay magadangat kita sa tagnang launa diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa Bombo. Maayong hapon Bombo Dan, greet ko lang yung migo ko na sa barangay Alicante, Tutuayan Soberano, request ko tani baliling from Barok sa barangay Tabigi. Okay, tama-tama gid kay inugpato ka ng wala baliling no? Mayara, baliling. Sige, lumalabay nga daw asubong budan, basi may ara kada instrumental. Okay, please play. Siling di request ni Lizel Limson Kusagaya. Okay. Si Father Rivera, nag-text diri, ang galing nga request Bombo Harold, ang ambanon nga si Filimon. Si Filimon, ambot ko na si Filimon, ara pa da. The White Ocean COVID, no? Si Filimon. Ang title sina Bombo Harold, si Filimon lang. Pero antes si Filimon, maini si Filimon kay bakunado. Bisan managat siya kag magtubang sa damo tawo do, hindi siya hindi siya maigo sa COVID-19. Ari-anay kita sa ambanon nga may tigulo, balileng.
Nan amo na siya, no? Ang banon nga may tigulo baliling. Okay, ang lumalabay nga daw aso, lantaon ta dugay-dugay ko may aso diri nga magalabay. Ti may aras ang lumalabay nga daw aso karon dugay-dugay. Ripagid ay mga talamyawon. Bumudan good PM from Coloso Subdivision, Barangay 4, Kabangkalan City, Antonio Karampatana. Maingod tuman Antonio Karampatana. Bumudan maing hapon natamyaw ko gali ang gapamatigid pirmi sa Bumbo samtang gapanyaga kag gaobra si Mama Delia kag Papa Nelson sa Purok Solidad, Dulao, Bago. Okay, kag si Tricia. Tricia nga nagapamati man. Salamat Bumbudan, God bless po. From Cornel Christine. Aripagid Robert Brasa. Maayong hapon Bumbudan kag sa tanan mo nga tagpalamati patamyaw ko lang tani ang Braza family. Madamo niya salamat. Ito na, maayong hapon nang sa Braza family. Lantaon tabi sa YouTube channel. Sa YouTube channel naman, si siling ni rating ni Rosia sa higad sinang bukid may isa ka waterfalls. Sa bato naga-flowing ang matinaw nga water. Sa dako kong ka-thirsty, ako ay nag-pass by. Kag dito ko na feel ang kabugnaw sang water, etc. etc. Ni mga ko naman niya mga millennials. Mga millennials naman niya nga pagsulat sang ambanon nga tuburan. Siya, good afternoon Bumbudan. Have to listen early today. Will be absent to listen to your evening show. From Ray Tignero. Sige lang, okay lang Ray. Absent ka lang anay karon sa gabi, no? Sa bawi lang sa dason nga Sunday. Oy sa aton nga mga nagapadala sang mensahe, kung laba-laba gani medyo lawig ang inyong message, diri ka mo agi sa YouTube kay para nga hindi na ako mag-see more. Okay, kung diri sa Facebook Live, ma-see more pa kung isa hindi ko ma-see more ti utod ang inyong mensahe. Sa YouTube channel ka mo maagi. No, kung lawig ang inyo nga mga mensahe. 4 minutos na nabilin ka mga dakat kita sa tagnang alauna, lumalabay nga daw aso. Lumalabay nga daw aso.
Nagadulong siyo sa oras on minuto na bilin ka magandang kita sa tagna nga launa magabalik banwa. Mga kabombo, ang gini nga pala tuntunan pagkaligid ka lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Radyo Bacolod. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan.
maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat, maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod indi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan
gitara sa bumbo. Ara pa kamuda, mga kabumbo. Sige, padayon kita sa paglingaw sa inyo sa siniyang kapunanon kag sa pagdulong sang mga matahom nga mga lalantunon. May Feliz Navidad kita dira. Nga daw gina patugin request di kwa mo ni Emilio Sigumpan. Abi Feliz Navidad para mapaskuhan kita Bumbo Harold. Wow, kada sila sa panahon banwa. November 28 na kita. Ba, pila na lang katulog? 3 katulog na lang, December na. No? Matulog kita subong, Domingo, buwas, Lunes, isa pagid katulog, ikaduwa nga tulog. Pagkapit sa 30, another tulog. Pagbugtaw mo pagkaaga, Christmas na, December na. No? Pila na lang din kaadlaw kag mag-Christmas. Kay, baw, sa pizza 30, pula ang kalendaryo. Pula ang kalendaryo. No? Kag, tungod sina, kung may duty ka nga pula ang kalendaryo, naga-double pay. Daw amo ning maayo iyang sa mga empleyado nga naga-duty bisan pula ang kalendaryo. So may isa lang kadlaw nga ulot, ang iba ni kung sa gobyerno nito tamaran na ni mag-ubra nga 29 maubra ka tapos magka 30 way man sa ubra. Pero kinahanglanon gid mag-ubra. No? Sige ara na ang aton nga Feliz Navidad kun wala bisan ini Christmas song lang dira nga gitara. Gitarahon tala ni pagit tala sa gitara, no? Ang tanan. Para nga mangin matawhay ang aton nga pagpangabuhi. Yari na ang dali gid lang i-share ko lang anay sa inyo ang experience ko bagulang gid, no? May nagatamwa di sa akong diryo. Pag tamwa niya, daw may kinanglanong tigin guwaan ta. Di daw may concern siya nga daw kadamo pa to sa mga introduction. Tigin siling ko to sa mga iban di. Sabi at tindiran niya to may concern ng tao. Siling ni Bumbo Andro niya, ikaw na sila ginapangita. Ay, siguro ako galis. Pasensya lang. Ay, kay mga ayaw ka inupliti. Siguro may kahulay. Dahil sobra ko tadi sa congressman niya nga. Mawadan galis sa inupliti. Kanto di ka magtao si Bumbudan. Ang kinalain lang sa aton, kung magagatag ta inugpiti, kag sa mga politiko nga naghatag inugpiti, kay sila yan may kuhaan to yasang inugatag inugpiti. Kita yan kung may idol kita inugpiti, sa bulsa ta magaling, budo ka bugat man ba? Ahay, tiway ta may himo sini. Kung kadadlaw may magpangayo sa inugpiti, daw may mga scholar katag 5 kabilog. Purdoy si Bumbo Harold ba yun? Ipagi talaga sa kadlaw no, ikadlaw ta na lang kay daw galilingin ulo man naton siniya nga may masakadi mga ayos sa inupliti mo. O sige, ano na tong ipabati naton nga Feliz Navidad na. O sige, Feliz Navidad na lang anayo para nga may inupliti kita. Feliz Navidad.
Okay, Feliz Navidad. Nagdulong siya sa oras 15 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. No, padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan bumbo o kung gitara sa bumbo. No, nagakalipat ko nagabumbo harana pero gitara sa bumbo subong. Kay udto. No? Feliz Navidad. Okay, balikan naman natin abi ang aton nga mga talamyawon sa Facebook Live sa nga Bumbo Radio Bacolod. Good afternoon, Bumbudan. O kun Bumbo Bacolod from Dasmariñas, Cavite. Ang pagpanamyaw halin sa kay Nick Rosales. Ayos. Nick Rosales. Okay, sige. Ano pa gito ang iban nga mga request ga dito, Bumbo Harold? Sige. May mga ang sa idalom sang kahoy nga lawaan, no, nga gitara ay no, way ta sang idalom sang kahoy nga lawaan nga gitara ti daw lang alang gid siguro. Ari na lang kun way sang idalom sang kahoy nga lawaan, lawiswis kawayan. Sige abe. Ari na, lawiswis kawayan abe. Hindi ari na ako okay na ko diri. Amoy ato banwa ang ambanon nga may ting ulo, lawiswis kawayan. Nagdulong sa inyo sa oras 20 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. May request to gina si Father Rivera nga si Filimon. Do kadugay pa kita. Base gin quarantine to si Filimon do bati ko to daw nagka-COVID Omicron virus kuno to si kuan mo o Omicron variant si Filimon. Ano pa daw sa kapanagat? Okay, ang yagi na pinaka gusto yung anak pon, isda nga tambasakan mo. No, lagko na siyang isda ang tambasakan. Si Filimon. Okay?
Sige, Aladin Rubrico, may nga hapon man. Shout out po, watching taga Takurong City, Sultan Kudarat, Mindanao, Bao. Di maayo na nagapagpamati sa mga kultura nato na sa Takurong City, sa probinsya sang Sultan Kudarat. Ilabi na gid sa kay Aladin Rubrico. Okay. Amo na siya. Nagasunod lang. Siguro duwa na si Kim. Kim, okay na sa Kim. Ang gitara na bagaya mayo, basi hindi among bagay. 21 minutos banwa na kaligad sa tayong na una. Diri sa tunapag pangalagad sa palatuntunan. Gitara sa bombo. Nasa aton nga mga kulturan nga nagahilay-hilay na. Basi ang inyo pagilay-hilay karon malabot na sa mamuok lang katulugo now. Kaya hindi nyo na mabatian ang pila naton diri ka mga ginapatukar sa inyo nga mga matahom nga mga lalantunon. Ari pagid maayong hapon bumudan kapamati kami diri sa barangay Sagasa Tamyaw Zinaida Suspin Tito Sancho Noli Anayan Danilo Rirasan request Rosas Pandan. Okay. Sige. Ara nang si Filimon, Father Rimbert Rivera kag sa tanan nga mga kapadian dira sa Southern Negros. Yari na ang ambanon para sa inyo. Ang ambanon na may tigulo si Filimon. Okay,
si Philemon. Okay, good. Ara malang gilinaya nga. No, 25 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga launa. Diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Ang aton nga mga maukod nga tagpalamati, no, na samtang nagapamati sa siliyang mga lalantunon, daw nagakuan gid, daw hilay-hilay, no, daw mag-an ang ilang pamatyagan, no, samtang nagapamati sa sini mga matahom nga mga lalantunon. Kag tsikero nato na biliwat ang aton nga mga viewers sa Facebook Live. Sino pa gid ang mabasibiyara pa kita sang wala matamyaw na sa aton yang nga mga maukod nga mga taga-palamati, no? Tsikero nato na karon dugay-dugay. This time mga kabayanan, dugang pa nga mga pagdulong sinyo sa mga matahom nga lalantunon. Why na to sa may gina-request dira, no? Si Philemon, okay na. May Christmas song na kita nga natukar. May ari pa, Rosas Pandan.
Okay, Rosas Pandan. Ari ko di bumbudan, nagahiray-hiray sa folding bed. Gapamati gitara sa bumbo. From JVL Luntayaw. Mayong hapon bumbudan yung liyog tamyaw sa kay Rodney Disukatan. From Jonathan Sulapas. Kagulpi bumbudan, liyog ko tamyaw sa Silay City, Barangay Ilopis, Padua, Brizal, Norte, Usden Family. Watching from Paranaque City. Request ko Dandansoy. Ang nagpanamyaw Romeo Padua. Dandansoy daw na play ko na kaginang Dandansoy. Daw kay amo maningin request kagina ni Sister Fe di Jesus. Okay, sige. Ari pagid ang iban pa nga mga matahong nga lalantunon nga mga sanguna nga mga musika. Daw mga sinanguna pa ini nga mga ambahanon nga subong ginapabati naton sa inyo paagi sa patukar diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Yari ang isa pa ka matahom nga lalantunon may tigulo sa libis ng nayon. Sa libis na nayon kung ang nais nyo ay ano kanilang lyrics ang sa libis na nayon kung ang nais nyo ay ligaya sa buhay managali no sa libis ng nayon doon manirahan namikid man no katawhay no kapriska sang hangin da wala kaya sang problemahon kundra ka nag-istar sa libis ng nayon. Ikumpara di sa syudad nga ba o daw ka polluted pa sa palibot no? Ang mga tambutsos ang salakyan, may mga noise pollution pa kay
ang mga motor nga open pipe ang ilang tambutso. So masyado ka kusog kung mag-andar. Nagakakibot ka samtang nagapiyong-piyong ka mahumuok imong katulugon. Gulpiadang mag-arangkada to. Daw ayawan ka kalagas imong espiritu nga kuragbang mo. 36 minutos na nakaligad sa tagna nga launa. This time ang lalantunon nga may tigulo La Paluma. Okay, ang banon ng may tigulo, La Paluma. 40 minutos banwa na kaligad sa tayong nagalauna, daw kadasig lang sa aton nga mga sa kinuras nga nagalabay, daw asulang nga nagalabay mo, daw lumalabay nga daw aso. Ang oras, daw, kag matapos ang aton nga palatuntunan, bago lang ninyo nabatian mga kabyanan, mga kabumbo, ang banon nga La Paluma. This time, ang ambano naman, ini ginpasikat ni Pilita Corrales, ang ambanon nga may tigulo Matudnila.
Okay, matud nila, nagdulong siya sa oras 45 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Mailan nagpagpamati sa kay Carl Kenneth Cañete. Kay sa mga pumulid sa Barangay San Jose, Banwasang Ibi, Magaluna. Ang yung request, Lorena, basi may Lorena kada. Lorena anay, no? Kay, try nato na bikon may ara kita sa nga Lorena. 15 minutos na lang Banwa ang nabilin sa ito na palatuntunan. Kag magatapos na ini. Ang ini nga palatuntunan. So sa mga may talamyawon ra ingagaw kamo sa inyong mga talamyawon, no? Kay parang may ngagaw man naton na basa diri sa kanginan. Ang inyong nga mga greetings kag inyong nga mga request diri sa gitara sa bombo. No? Kag ang iban nga mga hindi naton ma-play karon subong diri sa gitara sa bombo karon na sa gabi sa bombo harana kag iban pa. Okay. Sige, i-try nato na ang Lorena. Lorena B, Bombo Kim. Okay, Lorena, nagdulong sin sa oras 10 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa taknang alas 2 sa hapon. Okay, ang iban pa naton nga mga talamyawon, nga gaw kamo.
Kay dugay-dugay maabot na kita sa aton nga inangan. Kay tubtob lang kita sa tag na nga alas 2 diri sa ating pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bombo. Ari pagid, good afternoon Bumbudan. Request ko tani cha-cha. Uy, may cha-cha kada Bumbo Kim. Gitara lang at cha-cha on the rock, cha-cha number 1. God bless from Silay Public Market. Nag-request si Joy Kilantang Ibanez. Ari pagid, may udto Bumbudan, ginatamyaw ko si Rowena Romero. Panghimos sa balay. Ma-request siya kuno sang Dandansoy. Okay. Galing kay ang Dandansoy na play ko na to kagina. Gina pa to. Pagsugod-sugod ko pa lang pagka next song Dandansoy to dahil ang gin-play naton. So sa karon sa gabi siguro basi karon lang sa gabi no ang Dandansoy. Parang parang makumplito ang tanan. Sige. Ari anayo ang ano ganito? Cha-cha. Pinsan ko kung anong yung request. Nalipat ko cha-cha. Ano nang klase cha-cha na? Cha-cha on the rock? Sige abi. Cha-cha on the rock. Araya. Sa cha-cha niya. Tiyan mo na, no? Cha-cha on the rock. 6 minutos na nabilin. Kag magadangan kita sa tag ng alas 2. Kung may ara ka pagida sang half moon boogie. Half moon boogie, dabi. Total, nagka-cha-cha no? Half moon boogie. No? Nga gitara lang awe. Bumbudan, pwede ka request Unchained Melody. Nag-request Rafael Arsenal III. Okay. Sige, kung may Unchained Melody kita, isugpo na dayon. Kaya request ni Rafael Arsenal III. 6 minutos na bilin. Kag magadangat kita sa tag ng alas 2. Diri sa tunong pagpangalagad sa platuntunan, gitara sa bombo. May half moon boogie. Sige, abing? Half moon boogie!
Nagadulong siya sa oras 3 minutos na bilin. Kaya magandang kita sa ng alas 2. Ingagaw na lang siguro bumbukim ang Unchained Melody. No, pang katapusan naton nga dulot nga lalantunon sa siniyang edisyon. Sa nga palatuntunan gitara sa bombo. Katapusan nga Domingo sa bulan sa nga Nobyembre. No, kag pagkadason nga Domingo, Christmas, mga Christmas maningin na paminsan na Pasko kwa na, Disyembre na. Disyembre na daw kabay pa nga mangin maayo ang aton nga Christmas. Daw kabay pa nga hindi lang mag abot di sa Pilipinas si Omicron. Yari na ang Unchained Melody. Okay, ang banon nga may tigulo, Unchained Melody. Nagadulong siya sa oras, 1 minuto na bilin kamagandaan kita sa tagnang alas 2. Banwa, ginakulabos kita sa nga oras, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, gitara sa bombo. Obdanay kita karon sa gabi, sa bombo harana, kag iban pa. Pero antisina, may ara pa kita karon, obdanay kita sa palatuntunan, Bombo Reports Sunday Edition. Upod gyapon sa inyo, Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo!